Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Matapos magbinaha sa Sagay City kag sa Banwa sang Tuboso sang weekend, may narumpag nga mga dalan kag porsyon sang Taytay. Nadiskubrihan nga ang idalom sa sini nga mga nagarumpag, sinako nga mga balas. Yaring report. Sako lang ang gipang ano. Ang dalom niya? Ano kawa? Kung tambak ang sako sa galong. Bisan ang barangay Tanod sa barangay Makiling sa Sagay City, nakibot sang manaog sa idalom sang Himugaan Bridge nga nagakonek sa barangay Makiling kag Puy. Ang idalom sang rampahan sang Taytay nga narusdak ang unod, mga bags sang semento nga balas ang unod. Sang Sabado, halos bilog nga adlaw sa nagsigi-sige buo ang ulan. Nagsaka ang tubig sa Himugaan River. Ang ini nga mga rurok nagsalapit sa hanging bridge nga nagsambod. Ang Taytay hindi malabyan sa mga salakyan. Gingkordon ang porsyon sang approach sa Taytay nga naghalo na ang idalom. Sunod sa kay punong barangay Miraluna Jotay sang barangay Makiling, isa lamang ini sa mga structures nga nahalitan sang baha sa ilang barangay. Pati siya nakibot nga ang idalom sang rampahan sang Taytay, mga bags nga may duta. Bigla ba na din nga truck sa Sininga Bridge? Tracking din nila sir, kaya sinda na dito napatapas So, hindi ka ginalapakan sa truck all the while, mga sako-sako lang to sang balas. Usap-usap ko malang ko gali. Way makami nanungo sila sir kay siyempre ubra man nila ya, way makami sila labot yan sa ila. Kabalda trust na ta sa ila. March 2023, sang turnover ang Taytay. 62.8 million pesos ang balor sa kabilugan nga bridge project, 80% funding halin sa World Bank, 10% iya ka Department of Agriculture Philippine Rural Development Project o kung DAPRPD. Kag ang 10% iya ka probinsya sa Negros Occidental. Sunod sa provincial engineer nga si Ernie Mapa, ang bagging o kung ang pagbutang sang duta sa bags, ang ginhimo sang ginatukod pa lang ang Taytay kag ang pika-pika. Nagpabili na ini didto kag hindi man ang kabugusan nga idalom sang approach ang puro bag sang duta. Hindi man ini kuno makaapekto sa kapag-on sang structure sa ibabaw. So not really nga muna siya tanay yung unod. Pero wala man na siya effect kasi wala na siya effect. Ito lang effect sa sang sang stability sang sang embankment. Suno pa sa kay Mapa, ikayuhon liwat sang contractor ang mga parte sang Taytay kag i-supervise ini sang Provincial Engineers Office. Halin sa Sagay City, pakadto sa Banwa sang Tuboso, may mga areas nga nagtiphag ang duta tugas sa mabunok nga ulan, pero naamat-amata na hawan ang dalan kag maagyan sa mga salakyan. Sa barangay San Isidro, Banwa na sang Tuboso, may isa ka lane sang dalan nga natiphag, naab-ab man ang duta sa idalom sang dalan. Sunod sa residente nga si Boning Calonia, halin sang hapon tubtub gabi ang bunok sang ulan, kag hinalit na lang natiphag ang dalan. Alas so siguro sa nag-isa ako man Patiphag na gulpe. man ang kambyo itinigay ka bas ko sa tubig alas 6 pakad ko na sa alas 8. Disyembre lang nahuman ang inigadalan. Ganigin pangabay ni Mayor Richard Hawuko nga kung pwede, malantaw man tani ni DPWH Secretary Vince Dizon ang amo nga proyekto. Sunod sa alkalde, nakibot man siya sa makita nga may mga sinako nga mga balas sa idalom sa amo nga dalan. Kung tani kuno, di kalidad man nga mga proyektong ipahamtang sa ilang nga banwa. Kay gamay pa lang ini nga inulan, natiphag na ang dalan. So amo gid tani nga maglantaw gid quality gid tani no. Palayo lang og wala ulan, hindi man nato balaan nga wala compaction to. Ang integridad sang walling hindi man ko engineer pero do pigado gid. Hindi pa gani bagyo. Bago lang na natapos yung December lang. Bago-bago gid. So ginhimo na siya early last year. So amo nang natabo na makita man nato ang hindi man to normal nga amo na siyang mga gamiton nga mga materials puro makita taman to. Sandbags. Yes. Loose gid. So example ta lang ara sa sulod sa bag pag abot sa panahon mag-isi ang bag and pagbutang mo pa lang da sa bag way man na compact. Kung kumpakon mo na mubungkag man ang bag. So most likely tambak lang gito da. Sa General Luna, ginsaradaan man ang isa ka lane sang dalan kay natiphag man ang porsyon sang dalan kagang idalom sini. Suno sa alkalde, imbis managtag sang ayuda, unahon anay nila pakayo ang naguba nga mga footbridge para hindi mabudlayan ang mga pumuluyo sa ilang nga pangadlaw-adlaw nga pagsinalayo.
Wala sang klase subong adlaw sa Tubo so kag sagay bangod sang pagbaha sang Sabado.